Mangin, Kabahin, Liwat sang 2025 Dinagyang Festival ang Kasadyahan sa Kabanwahanan sang Iloilo Province. Suno kay Iloilo Governor Arthur Davister Jr. sa subong mayara na sang tribo gikan sa nagkalain-lain nga mga banwa nga nagapakita sang interes nga magpasakop sa nasamit nga kahiwatan. Dugang pa ni Defensor lakip sa mga banwa amo ang Lambunaw, Kalinog, Maasin, Santa Barbara, Zaraga, Sara kag iban pa. Nahibuluan nga 1 ka milyon ka pesos ang ihatag sang Iloilo Provincial Government sa mga LGU nga magapasakop sa kasadyahan agud nga makamulig sa ila kinahanglanon. Wala pa po nato na ma-exacto ang tribes nato, but I counted based on our sa mga mayors nato I counted 5 and it's going to increase, I'm sure. So may timeline na kita dira in the last week of October. I think we already have an event this week. Again, the Kasadyahan will be part of the Dinagyang as it was. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.